Nakita ng bangkay ni Jukunia Wario sang Pudyo Tangalan Aklan, makaligan ang 5 kaadlaw nga namising. Nasapuan ang lawas sini sa Baybay Makato Aklan. Nagkapan ang sakayan sang biktima tungod ginhampak sang mabaskog nga balod. Nakapauling 4 ka upod sini samtang si Wario ang tuyong ay rescue sang Tangalan kag Makato MDRRMO, pero nagligad pa ang 5 kaadlaw kag ginang nakita nga patay na. Bultos ang droga nakuha sa 3 nga nadakpan sa bypass operation sa Humagikhik, syudad sang Ruhas, Capiz. Ginkasa sang Provincial Drug Enforcement Unit ang operasyon kag nadakpan sa ni Misho Lagayada, Kurtniel Recebe kag Michael Abilibit, residente sang Punta Tabok, Ruhas City. Kapin 700,000 pesos nga balor sang suspected shabu ang nakuha. Kalibre 45 nga armas, bala kag illegal drug paraphernalia. Ginasikaso ng pagpasaka sang kaso sa 3 sa paghupot kag pagduso sang illegal nga droga. Dead on arrival pag-abot sa ospital si Felipe Anacan, 49 anyos ang Zaraga, Iloilo, matapos na kuryente. Natabo ang aksidente pasado alas 2 kahapon sang hapon. Suno sa Pasig City Police, nagakayos ang linya sang kuryente sa tourism building ang biktima. Sang iya nasalapay ang open wire kag nahulog nga gintunaan sang iya kamatayon. Ginlamon sang kalayo ang balay sang security guard sa Barangay Granada, Bacolod City. Nagdugay sa kapin 30 minutos ang sunog nga nag-upo sa balay ni Reggie Arevalo Amago. Sa investigasyon sang PFP Bacolod, nagsugod ang kalayo sa kwarto. Ginahibalo pa ang gintunaan sang sunog apang sa inisyal nga investigasyon, posible electrical in nature ang ginhalinan. 15,000 pesos ang ginbilin nga halit sa balay sang sikyo. Wala sang may nasamaran sa sunog.